Sa iban pa nga balita, madasig nga ginlamon sang kalayo ang duha ka balay nga human sa light material sa barangay Nabitasan, Leganés, Iloilo kahapon sang hapon. Ginapanag-iyahan sang mag-utod nga OFW nga Sanday Jovi kag Vanessa Gustilo ang balay. Sunod sa ila amay, ayara siya sa gwa sa makitan nga nagkalayo ang balay gani dali-dali sini nga gintawag ang iya apo kag umagad. Ginbuligan sini nga makagwa ang duha nga nakaangkon sang first degree burn. Gilayon man ini ang mga ini nga gindala sa ospital. Nakagwa na ang bata samtang ang amay ang ginabulong pa. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, naghalin sa kwarto sa balay ni Jovi ang kalayo. Naglabot sa masobra 700,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Padayon pa nga ginahibalo ang gintunaan sang kalayo. Sometimes help mo salbar. Ano pa hindi mo makakuha ng kalayo? Dako na. Dako na. Bibual na.